ato rin siya karon nga pagpamalandungan sini gabi. Ang title sa aton nga topic sa subong gabi, ato na siya gintitulan, ang padya sang Dios nagahulat. So mo siyang title sa aton nga topic, no? Kag diri man ni siya magagikan ang aton nga verse kung nga nakahambal kita nga ang padya sang Dios nagahulat. So before sina mga moyo na kita, no, agod sa pagpangayo sang kaalam kag paghangop sa aton Ginoo, agod nga ma-share na to nini ang iyang kapulong sa aton mga nagalantaw kag sa nagapamati na sa siniyat niyo. So let's pray. Father in heaven, Lord, salamat naman Ginoo sa siniyat time. Nari naman ako diri agod sa pag-share sa inyong mga pulong Ginoo. Thank you man Lord sa sining opportunity nga sa liwat ako makasugid naman sa mayong balita nga nagikan sa iyong mga pulong. Ang iyong mga pulong nga naghahatag sa amon sang paglaom, sang puso, sang kabakod, kag naghahatag man sa amon sang inspiration sa matagadla ng mga pagkabuhis ng kalibutan Ginoo. Ikaw na Lord ang maalam sa akon, ikaw Ginoo mag-lead pan sa akon Ginoo, agod nga ma-share ko yung mga pulong sa sining gabi. Nakabay, makuhaan gid naman ni Ginoo sa pagtulunan, kag magamit naman ni Ginoo sa amon nga pagkabuhi sa matag-adlaw nga tanan. Ikaw na Lord ang mag-lead sa akon, hatagay man ako Ginoo sang kaalam, kag sa paghangop Ginoo nga mahangpan ko ang iyong mga pulong, kag ma-share ko gid ni Ginoo sa mga nagalantaw sa sining gabi. Tapos nga dayon pasalamatan Ginoo bangod sa kayo at katutom nimo sa amon. Tanan ni Ginoo, pinabalik ko sa imo ang may takwa kadayawan kag pagpasalamat. Pagi sa imo bugtong anak ka sa Jesus nga mo Ginoo. Amen. So, sa siling ko nakagina, no, ang title sa aton nga topic nga pamalandungan gaukod sa verse no nga ginpuan ko sini. Ang title nga sini is ang padya sang Dios nagahulat. So nakasiling kita sini, no, ang padya sang Dios nagahulat sa mga wala nagakataka sa pag-aantos sa paghimo sang mayo, sa pagsunod sa kabubuton sa aton Ginoo. Sa aton nga point diri, ginhambal diri na padayon kita sa pag-alagad. So gina-encourage kita, no, nga dapat kita nga mga Kristohanon, dapat padayon lang kita sa pag-alagad, padayon lang kita sa pagsunod sa paguyag sa aton Ginoo nga iyang ipatuman sa aton. Ay ginhambal diri sa ginhambal diri, no, sa Galatia, ginhambal diri ni Apostle Paul sa mga taga-Galatia. Sa Galatia chapter 6 verse 9, ginhambal diri, no, nga gani hindi kita magkataka sa paghimo sa maayo, kay kun magpadayon kita magabot ginang tion nga mabaton taang balos. So kanami sa sining verse, no, hindi gali kita dapat, no, magkataka sa paghimo sang maayo, or hindi kita dapat magkataka sa pagpangalagad sa aton nga Ginoo. Kay kung nato lang taon, kung kita nagapadayon, mayara gali kita nga balos nga babaton sa punta sang tanang ini, no, sa katapusan sini, mayara gali nga reward nga nagahulat sa aton, no, amoy nang siling sa aton nga Ginoo sa aton. Kay kung lang tawalon gani, no, bisan gani si Abraham, tungod sa iya kaayo katutom sa aton nga Ginoo, tungod sa kaayo sa ni Abraham, no, kay sa nakatutom niya sa aton nga Ginoo, nakabaton siya sang mga pagkamaayo, naging amay siya sa mga kapungsoran, kag ang iya anak naging amay man sa mga panong. Kag ang manggad ni Abraham tungod kay sa kaayo katutom niya, bless siya sa aton nga Ginoo. Nakaangkon siya sa mga manggad
nga hindi maisip sa tao. So amo na no kung ang isa ka Kristohanon kung padayon siya nga nagapangalagad sa aton Ginoo nga wala sang kataka, mabaton gyud na niya ang balos. Ina nga balos amo ang amo man ang pareho sa aton no kung kita mangin matutuman sa aton Dios mangkunta man ang padya ang gikan sa aton nga Ginoo. Ang ano nga padya ina no ang iya pagpakamaayo sa aton pabatyagan naton nina kung kita wala sang pagkataka no wala sang kakapoy nga nagapangalagad sa aton nga Ginoo. Pares ba sa aton nga ginaumbra kung kita naga-share sang pulong sa Ginoo dapat hindi kita magbatsyag sang kakapoy o kataka. Kag dapat kung aton nga ginahimo nga ini may gugma siya nga upod. Kay tungod nga kung ginahigugma naton ang aton nga ginahimo kung may love sa aton nga ginahimo hindi kita makabatsyag sang kataka kag kakapoy para sa aton Ginoo sa aton. Kung naghatag siya sang iya nga mga pagpakamayo sa aton, wala man na siya nagakataka sa aton tungod sa kadako sang gugma sang Ginoo sa aton. Amo na ganino nga tungod sa gugma niya, tungod kay hindi mo siya gusto nga ang iya katawhan mawala. Ginpadala niya no ang iya bugtong anak agud nga magtubos sa aton, agud nga magula sa iya dugo no, maghatag sa iya kabuhi. Agud nga mapatawad niya ang sala sang tawo. So amo na siya no kalami sa aton nga Ginoo kun sundon ta lang ini no kung hindi lang kita magkataka sa pangalagad no pares kay Apostle Paul nga si Apostle Paul wala man siya nagbatsyag sang kataka para sa ginamba niya sa verse ni basa ko kaina na siya mismo naghambal nag-encourage man sa mga Kristohanon sa mga hindi lang sa mga taga-Galasya niya taginhambal kundi sa aton mismo. Kaya dapat kung kita nagapangalagad sa aton Ginoo bilang isa ka Kristohanon, dapat hindi kita magkataka no anuman nga mga pag-antos ng aton nga maagyan, anuman nga mga kabudlayan, dapat hindi kita magbatsyag sang kataka sina or mas tabi nga ang aton ginaobra daw sulit-sulit. Mas tabi nga daw ang malanigapon kanila naman pero ang ini nga verse naghambal nga dapat hindi kita magkataka sa paghimo sang ilabi na gid sa para sa aton nga Ginoo kay may mabaton kataya nga reward sa punta sa tanan. Ang balos amo ang eternal joy, eternal peace kag ang mas kinangkabuhi pa no nga wala sing katapusan. Maginaman sa Ginoo sa aton, mabaton nina naton kung kita mangin maminatud-on sa aton nga Ginoo. So ang aton nga himuon kung kita nagabatsyag sang kataka, mga muyo kita sa aton Ginoo no, katagaan niya kita sang usog nga mahimo tanan. Kay kung kita maginkaangan man ni Abraham nga nakabaton sa mga promesa no nga hambal sang Dios sa iya, kung kita may pagtuo sa aton Ginoo, may kataka, wala sang kataka sa aton nga ginaobra, kung kita sincero sa aton nga pagpangalagad sa aton Ginoo no, nga nabalang pinasahaligtan sa iyang tanan, deserve naton nga magbaton sang pagpakamaayo nga halin sa aton nga Ginoo. Mabaton tay nanoy labi na gyud ang kabuhi nga wala sang katapusan. Mabaton ta ang mga promises nga ginambal niya sa gislat niya sa kasulatan. Amo man na nagpangayo sang Ginoo sa aton. Nga hindi lang kita dapat magkataka. Nga masiling ka bala nga bisan nga liwat-liwat ang aton ginaobra. Tandaan naton nga ina tanan may mga reward sa punta. May nagahulat sa aton no kung kita nagapabilin sa luyo sa aton nga Ginoo. Kay ang aton Ginoo nagakalipay na siya sa aton kung kita makita niya nga iyang mga katawhan nagapabilin sa iyang luyo. Magakalipay na siya kung kita nagapangalagad sang bugos nga tagipusoon. Hinabala nga hindi nga sila nga nahagaran ka lang nga mag-serve ka sa Ginoo, nga sila ka nga
kanami sige ako man bi, try ko man. Pero pag tunga-tunga na gali sina, masiling ka na nga, ay kapoy na, hindi na ko. Daso naman, sila naman. Pero kung ikaw, sincero nga pangalaga sa Ginoo, dapat hindi kita magmatsyag nga. Karami sa siling nga verse, no? Akon nga, gipagbasa ko ganit sila siling ko tuod, no? Dapat gali kung kita nagapangalagad na sa Ginoo, kung kita nagasugid sa mga balita nga nagikan sa aton nga Ginoong sa Kristo, no, kung paano nga siya ang mga nagluwas sa aton, kung ano ang kagamhanan niya, dapat hindi gali kita magpatsyag isang kakapoy. Dapat gali maging excited kita, no, sa kada magsugid kita sa iyang balita. Kay tuod man, lain ang feeling kung may excitement ikaw sa heart nimo kaysa sa na palang nahagadan ka lang or tungod kay nanamian ka lang nga pagkatapos gali nga daw wala naman sa excitement at daw hindi ka nakabatsyag nga daw may thrill sa ginobra mo, matakan ka na, mangindi ka na, or labi na gid kung kita nga mga Kristohanon, mabtan kita sa kaluyahon. Miyara gina sa aton nga kung mabtan sa kaluyahon, nagakahuyang sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero kung kita mangayo kata permis ang kabakod sa aton Ginoo, I know nga ihatag niya na sa aton. I know nga ang aton Ginoo nagahulat sa aton nga pagpalapit sa iya. Nagahulat na siya nga kita magpangamuyo, magpangayo sang kusog kagabakod nga nagikan sa iya. Kag makahatag kita sang kalipay sa aton Ginoo kung kita mismo makabatsyag nga may excitement kita sa aton nga ginaobra. Kay ako mismo na sa akon kaugalingon kasi ni ko gani sa akon nga ginahimo, for example, sa kadaaga nagbugtaw ako agod sa pagpamati naman sang pulong sa Ginoo, nag-share sa pulong sa Ginoo sa ko kung siguro kung may katakalang ko sini, makasiling ko nga hindi na ko. Ayhan, makasiling ako nga, kapoy na ni. Asa lang sa heart ko, sugod sang ginhimo ko ini, mas kintagani ang pagwali, nilinaw sang pulong sang Ginoo, diri sa ating sa kaluwasan. Nga silingbing ako may katakalang ko sa heart na kon, matakaan mo ko sini. At ikabalo ko nga, masiling ko rong tao nga sulit-sulit. Pero kanami nga ginasulit no kay hindi na siya sulit-sulit nga para nga anuhon kita kundi nga reminder sa aton kay bisan pa kami nga naga-share sang pulong sa Ginoo, nagaka-remind man kami binagid sa mga verse nga among ginabasa. Ako mismo nagaka-remind man muna nga makasinanggit ko nga ay tuod nga kung pamalandungan mo lang gani ang verse nga mabasa nimo nga nagikan sa Bible, makasinig ka nga ay huotod, no? Hindi nga sila nga graigo pa, kundi nga gusto ka i-remind sa Ginoo na magbalik ka sa iya. Nga kung kita nagpalayo sa aton Ginoo, gusto sa aton Ginoo nga ma-remind kita nga sa pihak sa aton nga mga kabudlayan, sa pihak sa aton nga mga pag-antos, basta dito gato sa Ginoo, mayara kita nga balos nga ginapaabot sa husto nga panahon. Yang aton Ginoo, magabalik ni si Kristo sa kalibutan agod sa pagdala sa reward sa mga tao, sa mga kaanakan niya, sa mga nagalagad sa iya. Nga wala sang kataka sa paghimo, sang pag-share sa iya pulong, sa pagsugid, sa bisan sinumano nga pwede niya masugiran, sa pag-worship sa aton Ginoo. Kung hindi kita sa inyo makabatag sang kataka, kabatyagan ta nga ang kalipay nga ara sa heart naton. Kay lain kung may gugma nga upod ang aton nga ginahimo sang sa himuon mo ni nga tungod nga ginsugo ka lang, tungod nga obligasyon mo lang. Lain ang feeling. Ang feeling bala nga grabe nga kalipay nga hindi mo ma-explain kung ano ang feeling nga daw basta hindi mo bala ma-explain, wala sang tinaga nga maka-explain kung ano ang imo nga batyagan kung ikaw
maminutudon sa aton nga Ginoo kun ikaw wala sang kataka sa paghimo sa buluhaton nga natuhoy sa Ginoo. Kay bisan si Apostle Paul naghambal man siya gali sa mga taga Corinto, ginambal na diri no sa ikadawang Corinto, kapitulo 4, versikulo 17, ginambal niya diri, kay ang amon nga mga pag-antos nga malagi man lang kag hindi gid mabugat nagadala sa amon sa puwerte katahom nga balos nga hindi matupungan kag wala sing katapusan. So kanami no nga bisan sa Apostle Paul naghambal siya diri no nga ang magapag-antos no nga kung i-take mo lang siya balang ay malagi man lang ni nga ang mga pag-antos ang mga kabudlayan nga aton ginagyan kung i-take tala na siya nga as challenge sa aton mabatyagan naton nga wag-an lang kag malampasan naton ni tanan-tanan nga hindi ka bala magsiling nga ako maniging tagaan sa amon nga pagtilaw man. Kaya pagpangalagad sa aton nga Ginoo, sa aton Ginoo sa Kristo, hindi basta-basta. Kung magsunod ka sa kabubuton sa Ginoo, hindi na siya basta-basta. Tungod kay damo ka sang dapat nga bayaan, damo ka sang dapat nga talikdan, damo ka sang dapat nga yalang-alang. Damo ka sang mga kumara ka sa mga nakaandan or nakaugalian nga ginahimo, imo na siya nga talikdan lamang nga ang imo nga atensyon ara na sa aton nga Ginoo. Kaya nga aton Ginoo, hindi siya gusto ako nagapangalagad kita, hindi siya gusto nga matunga ang aton nga atensyon sa kalibutan kag sa iya. Kaya kung nagapangalagad ka sa Ginoo, dapat ka sa iya lang. Kung ginhimo man na, dapat para lang sa iya. Para sa iya nga wala balasang pangduha-duha, nga wala balasang kumbaga hindi ka na bala mag-atras. Kung ara ka na, dapat kung ano naman ang ato naging sugdan, ato na siya nga padayonon. Kay makahatag na sang kahamot, kag kalipay sa aton Ginoo. Bisan pa ganino sa aton nga mga kakilala, sa aton nga mga masugata Pino sa kung sa di makita kadto sa amon nga mga therapist no. Ako wala gid ko nagkakahuya sa pag-share. Labi na ako makaangkon ako sa opportunity nga magsugid sang pulong sa Ginoo. Kay kabalo ko nga makatag ko na sang kalipay sa aton nga Ginoo. Kabalo ko nga malipay siya nga kon kita nagasugid sa mga katawhan. Kaya muna nga wala pa siya nagbalik. Tungod nga gusto niya nga kung pwede, ang tanan nga mga katawhan nga nagpalayo sa iya, mabalik naton sa iya nga tiilan. Kaya ang Ginoo, ang mula kadako sa pagigugma niya sa aton, hindi na siya gusto nga may malaglag. Hindi siya gusto nga may mawala sa iya mga katawhan. Kay sa sining panahon, kadamo nagid subong sa mga tawo, mas ginapasulabi ang kabuhi sang kalibutan nun kaysa sa magdangop sa aton nga Ginoo. Dili nagid Ginoo kung may mga trials nga ginagyan, ang aton Ginoo mo na ang last option sang tawo. Nga kung wala na gid, amo na pagpangamuyo nila sa Ginoo. Pero ang aton Ginoo gusto niya na iya nga kita nga mga tawo, dapat siyang aton nga unahon. Kaya nabalangambal niya, unahon ta ang iya ginharian, mapasakop kita sa iya kaya ang tanan nga mga butang nga ini ihatag niya sa aton. For example, kung kita nag-angkon man sa mga kabudlayan, siyempre patuloy lang nga sa kalibutan kinahanglan ta pang obra pangita sa aton nga panginahanglanon. Pero kung unahon tatuod ang ginharian sa aton Ginoo, mabatyagan naton nga ang pagpakamaayo niya sa aton, ang mga blessing nga ibubuo niya sa aton. Mabatyagan talang na iya nga sa amat-amat ara ginahatag niya sa aton tungod kay ginuna ta siya. Amo na nga kung kita makabatyag man kita sa mga pagtilaw sa kabuhi naton, tandaan naton nga dapat hindi na kita magkataka, hindi kita magkakapoy sa anuman nga ginapangatubang naton nga mga pagtilaw sa kabuhi naton kay kinatistingan natin sa Ginoo kung diyan taas ta. Kung bala,
magapabilin kita sa luyo sa aton Ginoo kun bala magapabilin kita no nga magsandig sa aton Ginoo kay miyara nga mga alagad sa aton Ginoo miyara ang mga Kristohanon nga kun abta na gani isang mga pagtayog sa kabuhi nila nagabuhi sila sa pagkapiyot sa aton Ginoo nga bisan madugay na nga nagapangalagad siya sa Ginoo pero kung abtan siya ang pinaka-worst sa iya kabuhi miyara gid ka nagakalipat sa pagpalapit sa aton Ginoo kag miyara pag nagaka-question no nga ako man niya ang tagaan mo siniman nga kadamo mas ang iban pero kung aton nga lantawon kung aton nga meditate no ginpadala na sang Ginoo sa aton para matistingan kag para mabalaan kung bala makaya ta na malampasan kung hindi. At ako mismo damo ko sa mga realization sa kabuhi nako no. Sugod sa pagtuon ko sa pulo sa Ginoo, sining ko hindi kilito basta-basta kung nagapasakop ikaw sa aton nga Ginoo. Damo ka sa mga trials nga agyan, damo ka sa mga struggles. Pero ako mismo nagaka-remind sa mga verse nga ako nga nabatian sa mga wali, labi na gid sa amon nga hilikoton sa kadaaga. Ako mismo nagaka-remind nga ay gali no. Dapat gali pangayong og permi sa Ginoo ang kapag ang kabakod dapat permi ko magdangop sa aton nga Ginoo. Kay wala ka ta sang iban nga dangpan kundi nga amo aton nga Ginoo gid lang. Gani, hindi kita dapat nga magkataka sa pagpangalagad sa aton nga buhi nga Dios. Kay pares wala kay Apostle Paul nga wala man gani nagkataka sa pagpangalagad sa iya. Kay balo kita no nga bisan sa Apostle Paul man nagpangatubang man sang mga pagtilaw kag magapaganto sa iya kabuhi. Pero sa gyapon si Apostle Paul nagpabilin sa aton Ginoo. Kabalo makita no kung ano si Apostle Paul sa una. Pero kung ikaw gali magpagamit sa aton Ginoo, mabatyagan mo nga ang Ginoo may ginbag-o sa kabuhi nimo. Ang Ginoo nagaplano sa kabuhi mo. Kaya ako mismo damo ko sa plano. Damo ko sa mga gusto nga obrahon. Pero ang ininga ko nga ginabuhat sa subong, ako mismo wala ko nagunahuna sini. Nga ako mismo na surprise nga sa nagpangamuyo ko sa Ginoo kasi ko Lord, ligi man ko, ala ko nga himuon, paano ko sa imo, paano ko sunod sa imo. Ako mismo na surprise nga nga aton Ginoo, kadamo sa iya ginhimo sa kabuhi nakon nga wala ginhunahunaan nga ako gali isa man sa mag-share sang pulong nga nagikan sa aton nga Ginoo. Sino magunahuna no nga sa situation ko nga isa ko ka blind, hindi ko makita. Pero nahimo ko nga mag-share sa pulong sa Ginoo. Ako mismo gani nakasiling man nga mahimo ko nahihan nga mag-share sa pulong sa Ginoo. Pero kung ikaw gali magpasakop sa Ginoo, kung lang imo kabuhi, itugyan mo sa Ginoo, buksan mo lang ang imo heart, ang imo nga mind, nga ang Ginoo ang magsulod sa kabuhi nimo, pero Ginoo ang maging sentro sa aton nga pagpakabuhi no. Mabatyagan mo kung ano ang mga pagbago niya nga ginhimo sa imo. Ilabi na gid no sa imo mga kinaandan. Kung paano nga ang Ginoo magbukas man sa imo mga mata, sa aton mga mata no, nga bisan hindi siya nga mata nga literal nga may makita kami or ako, kundi nga na-open ang akon mga mata sa mga pagtulunan nga sining ko sa una, ginabasa ko lang ang Bible, ginabasa ko lang sa Braille, ginamatihan ko lang sa digital, pero wala gid ko naguna-una nga ako gali mismo mag-share man sa pulong sa Ginoo. So, ininoy sa ka-reminder sa aton na dapat hindi lang kita magkataka sa paghimo sa aton nga buluhaton bilang alagad sa Ginoo nga mapatuhoy nato ini sa iya. Kag dapat no, ano man ang atong ginahimo, dapat may upod ni siya nga gugma. Kag dapat i-surrender tang tanan sa Ginoo. Sa iya ta itugyan ang tanan. Kay kabalo ko nga kung itugyan ta sa iyang tanan, ang Ginoo na yamo ang magbulig sa aton.
makibot na lang kita nga malampasan ta nagaling ang tanan-tanan. Makibot na lang kita nga malay naton. Nga makibot na lang kita nga sa pagtugyan ta sang Ginoo sang tanan. Isa man gali no kita or kamo sa mga-share man sang pulong sang Ginoo no. Kay kung mahimo nato nini, kung kami gani nahimo namon, hopefully nga kamo base kung ang Ginoo magpanghikot pa sa kabuhi ninyo, hindi aksidente nga nakabati ka mo sa nga live sa mga gabi kay base pa man kung ang Ginoo kung pasugtan ninyo siya nga amo ang magtandog sa kabuhi ninyo, wala ka takahibalo kung ano ang mga plano sa Ginoo sa aton. Kaya kamo na lang binukalami sa Ginoo sa aton, ikinatagaan kita niya sang choice. May freedom kita kung ano nga aton nga obrahon. Pero ang pinakanami nga obrahon, amo ang pagsunod sa kung ano man nga kabubuton kag plano sa Ginoo sa kabuhi naton. So salamat gid no sa siningation nga na-share ko man ang ining verse ng akon nga ginpamalandungan sa inyo no. Hopefully nga kamo hindi makamo magkataka sa paghimo kung kita bilang isa ka Kristohanon, hindi naka-remind sa aton mga hindi kita magkataka sa paghimo sang mga kabubuton sa Ginoo sa aton. Labi na gid sa pag-share sa iya pulong, dapat hindi kita magkataka nga bisan man nga mga kabudlayan, pariyon nga Apostol Paul nga wala man siya nagkataka sa pagsunod sa ginapabuhat sa Ginoo sa iya. Nga bisan naman yung pag-antos nga ginatubang sa gihapon, ang iya lang nga ginsantigan amo ang aton nga Ginoong si Kristo. So, before ako mag-end, takpal nato ng aton nga hilikoton sa gabi no pagi sa aton nga closing prayer. So, let's pray. Father in heaven, Lord, salamat naman Ginoo sa nga time ako na-share ko ang kauntan sa imo pulong Ginoo. Kabay pa Ginoo, nga ang imo pulong makahatag ni Ginoo sa amon sang reminder naman nga kung kami gali nagapangatubang sa mga nagkalain-lain nga mga trials bilang isa ka Kristohanon, hopefully Ginoo nga ini naka-remind man sa tagsagsa sa amon na dapat gali hindi kami magkataka sa paghimo sa buluhaton. Labi na gid sang imo nga will para sa amon tanan. Ginapangalo ko man sa imong Ginoo ang kabakod, ang kusog nga kabay pa Ginoo nga yatag mo ini sa amon nga mga kami labi na gid sa amon Ginoo na nagapangalagan sa imo at agi kami Ginoo sa kusog ug kabakod Ginoo nga malampasan namon ang anuman nga mga pagtilaw sa kabuhi namon Ginoo. Gina-pray ko man sa imong Ginoo ang panimalay ni Brother Vic, sa iyang family, ang panimalay ni Sister Alma, sa iyang bukos nga family, ang maman sa panimalay ni Brad Rome, sa iyang family Ginoo kabay, ikaw man, patayan ng Japon sa Japon Ginoo, sa pagbukbo sa iyong mga pagpakamayo sa ila, sa amon tanan. So, na Ginoo ang maalam sa amon Ginoo, bayig Ginoo, sa sinigagabi Ginoo, sa imo panagatpagyan tanan Ginoo, huwag ko wala ikaw, huwag kami sa kasarang sinitanan Ginoo. Salamat Ginoo sa siningatan ikaw nakikupod sa amon Ginoo. Tapos nga dayon pasalamatan sa imo kaayo katut kami sa amon tanan. Sinitanan Ginoo, pinabalik ko sa imo na may tako ka dayaw wag pasalamat pagi sa imo anak na si Jesus nga amon Ginoo. Amen. Okay, no? So, madamo gid nga salamat Sister Joy sa mensahe sa aton nga Ginoo nga gindala mo subong. Gusto ko lang pasalamatan ang tanan nga naga-view sa tingog sang kaluwasan. So, padayon na gid kita no sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi sa inyo tanan kag madamo gid nga salamat.